Abyan mayong adlaw dere sa imo kag welcome sa gyapon sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ining aton programa ginapatuloy naton sa mga Ilonggo speaking viewers and listeners. Listeners sa mga radyo nga naga-replay sa sining aton mga segments dira sa Negros Occidental. Dira sa Hinubaan, sa Sipalay, sa Kawayan, kamabatian man sa Ilog kag bisan pa sa Cabancalan City nga mabatian dira sa Himamaylan City sa Mabinay. Kag nagakalipay kita sa Ginoo tungod sining paghiusa, pagtingob kag pagbinuligay sa mga alagad sang Dios agod nga mapanggas ang iya balaan nga pulong kag maayong balita sa mga kasing-kasing o tagipusoon sa mga tao nga nagatinguha sa pagpamati kag nagapangita sang kamatuuran kag ginagamit sang balaan nga espiritu ang iya nga pulong agod nga magatuga ini sang pagsalig o pagtuo sa mga hunauna kag sa mga tagipusoon sa mga nagapamati. Kaya ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpamati kag sa pagpamati sang pulong ni Kristo. Amoy nang imo mabasa abyan sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17. Sa sining adlaw abyan aton pamalandungan, ining isa ka sahi sang pagpangabuhi nga may kasiguruhan kag may handong tinguha sa paghalad sini dira sa Ginoo. Ang balaan kasulatan nagatudlo sa aton sa sini nga bahin sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 16 ako magasugod kag magatapos sa kapitulo 7 versikulo 1 nga nagasiling. Ano bala ang pagsinanto sang templo sang Dios sa mga Dios-Dios? Kay kita amo ang templo sang Dios nga buhi, suno sa ginsiling sang Dios, magapuyo ako sa ila, kag magalakat ako sa tunga nila, kag ako mangin ila Dios, kag sila mangin akon katawhan. Busagwa kamo sa tunga nila, kag magpain kamo gikan sa ila, nagasiling ang Ginoo. Kag dili kamo magtandog sang di matinlo nga butang, nyan batunon ko kamo. Mangin inyo ako amay, kag kamo mangin akon mga anak nga lalaki kag mga anak nga babae. Nagasiling ang Ginoong makaako. Sanglit aton ini mga saad, mga hinigugma, tinluan ta ang aton kaugalingon sang tanan nga kadagtaan sang lawas kag sang espiritu. Kag himpiton ta ang pagkabalaan sa kahadlok sa Dios. Kabay ang Ginoo magaaman sang imo panghuna-una kag sa imo balatyagon o kung tagipusoon sa pagbaton sining pagtulunan sa sining aga. Confident and consecrated life. Ang kabuhi nga may confidence kag kasiguruhan nagabaton sang mga saad sang Dios. Sa tapos sina ang isa ka tawo pwede magkabuhi sang kabuhi nga may pagtahod, may kahadlok, may reverence, kabuhi nga may pagkabalaan. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 sugod sa bersikulo 16 o 18. Ako nakita diri abyan ang saad sang Ginoo sa panahon nga ang isa ka tawo magpahain, magsiparar, magbulag sa iya kaugalingon gikan sa mga hindi mga magtotoo o kon tumulo. Iya may eksperyensyan ang intimacy kag communion sang amay. Nagasiling diri sa bersikulo 16, magapuyo ako sa ila kag magalakat ako sa tunga nila. Kag ako mangin ila Dios kag sila mangin akon katawhan. Busagwa kamo sa tunga nila kag magpain kamo gikan sa ila, nagasiling ang Ginoo. Kag dili kamo magtandog sang di matinlo nga butang. Nyan
batunon ko kamo. This promise of acceptance and care from God, maka tuga kag maka-eksperyensya sa kabuhi sinang Kristohanon, ma-eksperyensyan, inang Father's intimacy and communion, I will receive you. Kagsubong nga ang Dios mahimo nga amay, siya maghatag sang iya ihibalo, prinsipyo, kaalam, o kon insight, kag ang iyang mga laygay. And I will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty. Amoy ni ang pasalig, saad, promisa sang Dios sa mga tao nga nagsiparar sang ila kaugalingon gikan sa mga indi mga tumulo. They can experience the Father's intimacy and they can receive the Father's insight and counsel sa ila nga mga kabuhi. And once nakabaton ikaw sang insight o kon kaalam, mga laygay sang Dios, you can live with confidence and boldness and courage in the midst of this uncertain world. Wala sing kasiguruhan ang kalibutan. Natukod ikaw sa imo building pero mag-abot manggali ang linog. Magtukod ikaw sang imo balay pero agyan manggali sang baha. Sigurado ang imo pader pero sudlon man sa gihapon sang kawatan. The world indeed is uncertain. Kag wala sang paglaom. Ang isa ka tawo nga wala sang kaangtanan dira sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Now diri sa kapitulo 7 bersikulo 1, naghambal diri si Apostol Pablo kabalo kita nga ining mga chapters and verses. Gindugang na lang ini sa moderno nga panahon. Agod nga mahapos sa aton ang pagtultol sang isa ka passage, sang isa ka masiling naton pagtulunan. So, makabuligid ining division pinagi sa pag-divide into chapters and then into verses. So, ining kapitulo 7, versikulo 1, makasiling kita nga sako pa ini siya nga sugpon sang kapitulo 6, versikulo 18. So, ari diri kay ang pulong nga nagasiling sanglit. Therefore, because. Ano ang therefore? Tungod sining saad sang Ginoo nga siya magabaton, siya maga-istar, magapuyo, siya magahatag sang iya authority kag sang iya pag-inakop subong Father nga nagahatag sang ihibalo kag laygay. Tungod sini, siling ni Apostol Pablo, ang aton nga buhaton, ginhambal niya ini sa mahigugmaon nga paghatag sang exhortation nga magtinlo, magpaninlo kita sa tanan nga kadagtaan sang lawas kag sang espiritu. So here's the loving exhortation to cleanse ourselves from the things that defile the body. Amo na ang filthiness of the flesh. Ang kadagtaan sang lawas. Amo ni ang obvious, overt, conspicuous nga mga say sang sala. Mga sala ini nga makita kag pwede nga mahukman sang tao ilabi na gid sa iglesia. Kay kun may mga membro kita nga nagasiling sila mga utod sa Ginoo, mga Kristiyanon pero nagkabuhi sila pananglitan sa immoralidad, we can judge them sa ginatawag naton nga church discipline. Agod nga makarealize sila nga sila sala. Agod nga kahadlok ang iban nga mga membro. Agod nga ma-prevent ang contamination dira sa bugos nga lokal nga iglesia. So, ining obvious,
pwede maobserbahan, pwede makita nga mga say sang sala. Amoy ini mga sala nga kinahanglan tungod kay bulgar naman kaayo, kinahanglan nga hukman, no, sang mga miyembro, ang pastor, ang mga opisyali sa simbahan, kinahanglan magkahiusa kay sugo man sa Ginoo ang ginatuwag naton church discipline. So ang mga Kristiyanon kinahanglan maglikaw sining mga kadagtaan sa lawas. Madamo sa mga Kristiyanon karon nga naga-intra sinang pagpatato. Okay, anyway, dekorasyon ina. Daw hindi pagid kontento sang ginhimo kaginhatag sang Dios. These are defilements of the flesh. You might say there's beauty sa drawing dira sa lawas. Pero amo na ang imo huna-una. Tanaw naton ang ginahambal sang balahan kasulatan nga gindumilian ang amo nga mga say sang practices. So, the sins of the flesh, the sins of the body are overt, obvious, conspicuous kinds of sin nga makita, maobserbahan, kag pwede nga mahukman bisan pa dira sa iglesia. Then likawan ang tanan nga kadagtaan dira sa nga nagahatag sang higko sa espiritu. Amo ini mga sala nga ara sa espiritu. Kaangay sang bugal, sang kapait, bitterness, sang pagdumot, sang dishonesty or hypocrisy. Ang tanan nga mga say sang sala nga ara lang sa una-una kag sa kasing-kasing. Hindi naton makita. Pero ginhatag ni Pablo nga kinanglan dumdumon kag tumanon sa mga Kristiyanon didto sa Corinto. These sins are hidden from the world. These sins cannot be observed. These sins are the sins of the Spirit and manifestations of hypocrisy and dishonesty. Kay balo kamo kung ano nga say isang sala nga ginahimo sa mga eskriba, mga nagatudlo sang kasuguan ni Moises kag sang mga Parisiyo, bisan pa sang mga Sadusiyo. Amoy na ang sala na ginhambal sa Mateo Kapitulo 23, ang sala sa pagkasalimpapaw, pagka-plastic, pagka-hypocrite. Amo ina ang one of the sins of the Spirit. So kung may loving exhortation, alin kay Pablo sa pagpaninlo sang aton kaugalingon, may buhi man nga pagpakita sang ginatawag naton completeness, ang pagkakumplito, kag sa paghalad sa aton kaugalingon dira sa kahadlok sa Dios. So, si Pablo, sa ako nakita diri, gusto nga ma-fulfill, mapahayag ang pagka-Diyos nun. The fulfillment of godliness. Amo ini ang buot silingon sa sining ginhambal niya. Sa katapusan nga bahin sang bersikulo 1, kag himpiton ta ang pagkabalaan sa kahadlok sa Dios. Himpiton. Perfecting holiness means to fulfill further or completely. That is, execute by implication, to terminate, undergo, accomplish, do or finish, make perfect, perform or performance, siling ni strong. Ingkuhaan na kung sini. Kung sa aton pa abyan, kung ikaw nakabaton sang ihibalo o kung kaalam halin sa Dios, ginhatagan niya ikaw sang mga saad nga siya,
no? Magabaton sa imo. Ang matabo amo ini nga ikaw magahandom nga imo pataason, patubuon ang imo espirituhanon nga pagkabuhi. Nga mangin kumplito ikaw dira sa imo espirituhanon nga kabuhi. Nga nagkahulugan maangkon nimo ang maturity, ang pagtubo kag magmabinungahon ikaw sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. May mga Kristohanon, Kristohanon sila, pero wala sila nagtubo sa godliness. Kag inang godliness, resulta o bunga ina sang pagbaton sang discernment. Ikaduha, pag-express sang discipline kag determination. Kag pagpahayag sang devotion sang isa ka tawo dira sa Ginoo kag sa iya pulong o kon kabubuton. So, a living expression of completeness and consecration in the fear of God. Going further, nagasiling diri sa kahadlok sa Dios. Sa pagkamatuod, ang aton itudlo sa aton mga kabataan, una, ang reverence sa Diyos. Kahadlok sa Diyos. Ikadua, respect for others. Ang respeto sa ibang mga tao. So, tudloan naton sila, respect diri sa aton, subong mga ginikanan, respect bisan pa sa aton mga kasilingan, mga kakilala, sang ilang mga upod sa eskwelahan o kung sa trabaho, opisina. And then, ikatatlo, restraint. Restraint, pagpugong. Dire, ang pagpugong na sang ila kaugalingon. Sa ila anger, pagpugong sang ila mga appetites, mga handom, pagpugong sa paggasto sa ila kwarta. So, amo nang tatlo kabutang na aton i-inculcate kag itudlo sa mga kabataan ang reverence dira sa Diyos. Amo na siyang fear of God. Ang respect for others, amo na ang ginatuwag naton ang fund or friendship with others. And then, ikatatlo, amo inang ginatuwag naton nga fidelity. Restraint, diri, pagpugong sa kaugalingon. Now, siling sa Proverbs 1:5, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Tudluan gid naton sila. Ang mga kabataan, mga pamatanon, kag kamo nga mga hamtong na sa lawas, sa edad, nga magkahadlok sa Diyos. Importante ni. Kay tuod man, kung may kahadlok ang aton mga kabataan sa Diyos, bisan dito pa na sila sa Manila, sa Cebu, dito pa na sila sa abroad, di na sila magtinunto, hindi na sila mag-indulge sa mga immorality, hindi na sila mag-intra sa mga grupo, sa mga LGBT, etc. Magakabuhi sila nga may pagkahadlok dira sa Ginoo. Tungod sila magatuman kag magasunod sa mga instructions kag mga sugo o kasuguan sang Dios. Makabaton man sila sang kaalam halin sa Dios. If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. Ang pagkadlok sa Dios abyan mangin instrumento ini subong nga kompas nga nagagiya sa aton nga mga buhat, sa aton mga pagpili o kondisisyon, kag bisan pa sa aton pag-express sang relationships sa iban man nga mga tao. Ini nagahatag sa aton sang pag-encourage, pag-inspire sa aton.
nga magkabuhi kita nga reverent, humble, and obedient towards God. Pinaagi sa pagkahadlok naton sa Dios, aton unahon ang iya kabubuton, labaw kay sa aton mga tingwa kag handom, kag aton pangitaon ang mga kaigyonan nga magkabuhi kita sang kabuhi nga nagapahamuot nagapalipay sa Dios. Dugang paabyan ang pagkahadlok sa Dios naga-instill, nagatanom ini sang a sense of accountability and responsibility. Kag sa aton pagkabuhi, abyan, mangin mabinalakon man kita sa iban. Mangin mapugnanon kita sa aton kaugalingon. Mangin mahinadlukon kita sa Dios. So, mas maayo nga kita mga maalamon tungod kay nagkabuhi kita sang matarong kag Dios nun nga klase sang pagkabuhi sa tubangan sang Dios nga nagapahamot gid sa iya. A confident life really accepts God's promises and lives a life of reverence and holiness by the power and grace of God. Diyos nga balaan, salamat gid sining imo balaan nga pulong. Naghatag ini sa amon sang kapawa kag kasanag. Agod nga makalakat kami sa madanlog nga kalibutan nga may kusog, may kasiguruhan, kag may huna-huna nga nahalad gid ang amon tanan dira sa imo. Thank you, O Dios, sa sini nga mga kamatuoran. Thank you sang imo bugay nga sufisyente para sa amon kada adlaw. Himuha kami nga mangin palagyan sang pagpakamayo para sa iban, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Nairil, salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Sa wala pa ako magbiya sa sining aton nga nahamtangan diri sa kay Sherry Hervasio Lozada. Dira pa na sa akla, no? Day Sherry, salamat gid sang imo nga tanaw kag pagpamati. Sakay nati abagat ka series dira pa sa Manuyod. Good morning man sa imo. Pastor Maymon Sarnicola. Dira pa na sa Cavite, no? Then sakay Elsie Y Bakang diri sa Manuyod. Iris Jones. Good morning man sa imo. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipapra Sakar. Nagasiling ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan.